Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon nga gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Paggamit sa mga face shield sa syudad sa Bacolod, voluntaryo na. 52 anyos nga nagasakay sa motorsiklo, patay sa hit and run. Wala sa gihapon sa biyahe sa bus padulong sa Negros Oriental. Contact sports, wala pa sa gihapon gina-recommend sang EOC. Kag sa good vibes, may mga nagagamit sa gihapon sa tradisyonal nga pagbulong gikan sa kabukiran kag iban ginabaligya online. Hinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, si Senador Bongo kag Mayor Sara Duterte ang igatibong ni gubernatorial aspirant John Orola. Si Orola nag-file sa iyang kandidatura bilang gobernador sa Negros Occidental sa idalom sang PDDS o Konfederalismo ng Dugong Dakilang Samahan nga amuman ang partido nga gindala ni Senador Bongo sa iyang pagpapili bilang presidente. Suno kay Orola, ang partido ang may alliance man sa PDP laban nga partido ni Presidente Rodrigo Duterte. Wala pa man sa opisyal nga komunikasyon gikan sa PDDS National Headquarters, pero suno kay Orola, ginapaabot nila o kung ginapaabot nga ilang nga igatibong man si Mayor Sara. Dugang pa ni Orola, magapadayon ang iya nga pagpakigbato bisan nga wala siya sa vice-gobernador. Mangin kasumpong ni Orola si Governor Eugenio Jose Lacson sang Love Negros nga katapo sang Nationalist People's Coalition. Although we have not received any official instructions yet, but the way it is being explained to me nga ang amon nga kandidato nga dalon till Mayor Sara Duterte for the Vice President. Do you think nakahatag ka na sa good fight versus Lacson with you now under PDDS? A big fight? You mean that I have a big fight? Big fight and a good fight. I think a better fight. Sa number 9, anay gobernador kag provincial consultant Lito Coscuela nagalaom nga matagaan sa ligwa ang electoral reform. Ini kasunod sa mga last minute nga pagbago sa withdrawal kag substitution, si Coscuela nga convener man sang isang bayan kag Negros 4 group nagsiling nga luyag niya kun tani nga ang pagpatuman sang substitution para lamang sa mga yadtong nagmasakit o kun napatay. Sa natabo sunod sa kay Coscuela, kasubong nga ginhampangan ini sa mga politiko. Hindi niya luyag nga maabuso pa ini rason kun tani nga mapatuman ang pagbago sa electoral system. Kahapon ang deadline sa withdrawal kag substitution. Kabahin sa Rigodon ang pagpapili ni Presidente Rodrigo Duterte bilang senador, Senator Bongo bilang presidente kag Mayor Sara Duterte bilang vice presidente. Ako niya personal, I hope nga makakita kita ligwa nga ma-reform ang electoral system. Kay daw kuan na gid la tamaan na gid ka subject to abuse. Daw ginahampangan na lang bala ang pumuluyo tungod sinisang substitution system ni. So one of the things nga dapat gidhatagan na atensyon sang aton nga mga legislators amo ang electoral reform, no? Ang electoral ang election laws kambyuhan taning sistema sinisang substitution. Sa number 8, masobra sa 60,000 ka mga individual ang target nga mabakunahan sa syudad sa ginapaabot nga National Vaccination Days. Ang Bacolod ang isa sa mga nagapanguna nga local government units
nga may mataas nga COVID-19 vaccine rollout kundiin malapit na sa 200,000 ang fully vaccinated. Suno kay Dr. Edwin Miraflor Jr., Officer in Charge sa City Health Office, sarang malabot sa syudad ang 70% herd immunity sa Disyembre. Pinaagi man sa natalan ang 3-day National Vaccination Days. Masobra sa 60,000 ka mga individual ang target nila nga mabakunahan sa sulod sa 3 ka adlaw. Ginpasalig man sa katapos ng Emergency Operations Center nga may nagakaigo nga supply sa COVID-19 vaccines ang syudad para sa natalana nga national vaccination bisan pa magsugod na ang pagbakuna para sa booster shots para naman sa mga medical frontliners kag senior citizen. No, sa November 29, November 30, and December 1. May nakita na target ng mga population sa atong mga eskwelahan nga lagpo, atong mga ikontakon para nga malabot nato ng ato daily quota for those days. Sa number 7, contact sports ang wala sa gyapon ginapahanugutan sa idalom sang Alert Level 2 sa syudad sa Bacolod. May 33 na ka mga barangay sa Bacolod ang wala sang COVID-19 cases sa data sa Emergency Operations Center. Magkabig na ini nga mga barangay ang low-risk area para kay Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical Data and Analysis ng EOC. Pero iyagit pahayag nga dapat mahagan-hagan gihapon ang tanan bisan pa ginapahalugan na ang mga restrictions sa idalom sang Alert Level 2 status sang syudad. Amo nga wala man anay gina-recommend ang mga contact sports kasubong sang basketball, volleyball kag iban pa. Ginadumilian man ang pag-operate sa bulangan, casino kag iban pa nga mga betting stations. Limitado man ang mga indoor kag outdoor activities kag nagakadapat nga bakunado ang mga nagatambong sa mga events kasubong sang kasal, bunyag kag iban pa nga magtinilipon. Nagapangabay man katapos ang EOC nga kuntani hindi pag-abusuhon ang pagpahalog sa restrictions kasubong na lamang ang pagpahanugot sa mga minor de edad nga makasulod sa mall agud man malikawan ang posible liwat nga pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Hinahinay lang anay ang pag-open naton sang especially inang mga areas nga kusa din possible super spreader event nga kusa din pwede magkaroon sa mass gathering. Kabalo man kita nga sa basketball, hindi man lang ang players among ara nga malantaw, may ara pag yung audience, kag sa audience na kalabanan na kabataan. Ito yung problema, kalabanan sa kabataan are not vaccinated. Sa number 6, Negros Oriental, yara naman sa Alert Level 2. Nag-record sang malapit 1,000 ka recoveries ang probinsya. Matapos ang 1 ka bulan nga pagpaidalom sa Negros Oriental sa Alert Level 4, sumugod kahapon, ginpapanaog na sa Alert Level 2 ang probinsya. Padayon man sa karon ng pagpanaog sang kaso ng COVID-19 sa Negros Oriental. Sa latest nga datos sang Negros Oriental, nag-record sang 918 new recoveries ang probinsya kag 401 ka bag-o nga kaso. Yara na lang karon sa 1,781 ang active cases sa Negros Oriental. Samtang Negros Occidental kag Bacolod City ang padayon man sa pagnubo ang kaso. 27 ka kaso ang nagdugang kahapon sa Negros Occidental nga karon may 2,723 ka active cases. Ang Bacolod City, 8 ang nagdugang kahapon. Kagyara naman karon sa 744 ang active cases sa syudad. Inibase sa datos ng Department of Health. Ako si Bayani Agbayani. Bakunado ako. Ikaw ya, saan ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Sabi ko. Sa number 5, isa ka lolo patay matapos malumo sa baybay sa Banuasang Calatrava.
Patay 71 anyos nga si Marciano Juanillo matapos malumos kahapon sa ginapaliguan nga baybay sa isa ka beach resort sa barangay San Isidro sa Banwasang Calatrava. Kung tani masadya nga outing sa pamilyang naging isa ka trahedya matapos nila masapwan si Juanillo nga nagalutaw sa baybay. Sa investigasyon sa PNP, nakainom sang among ation ang lolo nga nagpaligo sa badalom nga bahin sang baybay. Wala na siya nadeparahan sa pamilya suno sa pulis kag nasapwan na lamang nga nagalutaw matapos posible nga nalumos. Patay na sa mag-abot sa ospital si Juanillo. Sa number 4, motorcycle rider biktima sang hit and run, patay. Patay ang 52 anyos nga si Giovanni Padua matapos ini mabungguan sa isa ka SUV pasado las 11 kagabi sa Circumferential Road sa Barangay Bata sa Bacolod. Sa investigasyon sa Police Station 3, nagadalagan ang motorsiklo sang hinali ini bungguan sa likod sang SUV nga nagasunod sa iya. Posible wala makita sang driver sang SUV ang motor sunod sa pulis bangod madulom ang amo nga bahin sa dalan. Ginahibalo pa sang PNP kung mayara sa mga CCTV sa area agud mahibaluan ang salakyan nga nagbunggo sa motor ni Padua nga gilayon nagpalagyo matapos ang pagbunggo. Sa number 3, paray ng pagdubo sa kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental pero biyahe sa mga bus padulong sa Negros Oriental, wala pa ginapahanugutan. Nagpanaog na sa 970 ang active cases sa COVID-19 sa Negros Occidental base sa pinakauling report sa Provincial Incident Management Team. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, ginaplanuhan na sa probinsya ang pag-untat gamit sa Mabukal Resort bilang quarantine facility. Kag target nga ang pagbukas sa among resort sa mga nabakunahan nga mga turista sa bulan sang Disyembre. Duha naman lang kung tani ay naka-quarantine sa Mambukal, pero sa kahapon lamang may nagdugang kasunod sa pagpositibo sa isa ka staff sa Isabela District Hospital kag pamilya sini. Ginapaabot man ang pagbalik sang cross-border nga biyahe. Kahapon nagsapuliwat at tagdumalahan sang Valicar Transit sa Kapitolyo Provincial. Sunod sa kay Diaz, parayon pa ang pagplastar sang tanan kag ginahulat ang executive order ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo bahin diri. Pila sa mga gitalakay amo ang pagbiyahe sa mga bus, mangina 70% sa capacity. Ang mga nakabakuna magpakita sang verifiable cards, kag ang mga wala naman dapat may negative RT-PCR test result. Sa Lunes, nagsugod ang 3 ka mga flights gikan sa Manila padulong sa Bacolod bilang sa batman sa panawagan karon nga ginapaabot ang pagdamo sa mga nagabiyahe. Ginapaabot nila ang executive order ni Governor Digamo regarding sa cross boundary cross border nga pag-travel na and how to resume sa aton nga bus and land public transportation. Ginaistoryahan namon ang capacity. I think they're going for 70% capacity. They have retrofitted ang ilang mga SIA to accommodate 70%. Sa number 2, booster shots para sa mga healthcare workers ang magasugod na buwas nga adlaw. Mayara na sang authority para sa pagpatigayon sini kag subong nga adlaw ginapabot ang guidelines. Suno kay Provincial Administrator Fernando Diaz, handa na ang probinsya para diri kag sandigman sa guidelines ang mga mabakunahan sang Sinovac vaccines. Pfizer vaccine ang gina-recommend nga booster shots. Pero sa gihapon, padayon ang pagduso sa probinsya sa pagbakuna sa general population. Suno kay Diaz, ginatutukan ang yadtong wala pagid mabakunahan para sa herd immunity nga ang tuyo proteksyon sa kadam-an. Sa Pebrero, ang commitment ni Governor Eugenio Jose Lacson nga malambot ang 1.8 million nga target mabakunahan kag luyag sa probinsya nga mapadasig pagid ang vaccine rollout.
Samtang sa Bacolod, natala na man nga magadugang sang vaccination area sa mga mall ang Emergency Operations Center agud nga mapaiway ang pagdagsa sa mga medical frontliners kag senior citizen nga luyag magbaton sang booster shot. Aton nga mga healthcare workers, wala na iya problema. Gusto ginaya magpa-booster shots, no? But again, ginatinguan taman nga ang aton nga vaccination efforts dito anay sa wala na bakunahan, no? Kaya again, we are trying to build herd immunity. Ang bilog nga komunidad ang aton ginapara bakod, hindi lang individual mo. So although ang booster shots makabulig sa aton nga mga healthcare workers, kung damo pa kita nga malambot nga mabakunahan nga wala pa ya, no? At ina protection man sila. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ginanunsyo na ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia nga mangin voluntary na paggamit sang face shield effective immediately. May report si Nico Delfin. May duha na katuig nga nagabaligya sang face shield ang iloy nga si Mary Jane Domingo sa kilid sang Bay Center sa Bacolod. Sang nagsako ang pagparehistro sa mga voter applicants sa COMELEC office, nagalabot man sa 300 ka mga face shield ang iya mapaubos. Tag 25 pesos ang kada isa. Pero nabalaka siya matapos magdeklarar si Presidente Rodrigo Duterte nga dulao ng paggamit sang face shield. Sa baylo, himuon na lamang nga voluntary kag hindi mandatory ang paggamit sini. Mga tao mo baka kay isa nga mapa-SM sila, isa mapa-COMELEC sila, kilangulan kitang amuna. Isa mapagaysano sila. Oo, baka pagibugas man eh. Wala naman kuga pangumpra damo. Tag 100 lang kabi. 100 pesos, 10 na. Pulo, malala kabilog mo. Sinilang nga hapon, ginanunsyo man ni Mayor Evelio Lunardia nga voluntaryo ng pagsuksok sang face shield. Sandig ini sa Presidential Memorandum nga nagasaad nga maging voluntary na ang paggamit sang face shield sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 3 panubo. Yara sa Alert Level 2 ang Bacolod. Pero suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran, nagadepende man sa mga commercial establishment ang pagpatuman sang mandatory o kon voluntary nga paggamit sang face shield. Since nga hindi siya obligatory, so may option. Kita ko narat na sa public, narat na sa gilakpat. Optional on our part kung mag-usar o hindi. On the part naman siyang business establishment, may right man siya to do the same, both if we allow ya or not. Insigida man nga magasunod ang katapos ang Emergency Operations Center, bisa nagapati sila nga may dako kung tani nga bulig ang pagsuksok sang face shield agud bisan paano mapungga ng paglaton sang virus. Dakudugang ini nga proteksyon sa imo. Nakakita nyo naman siguro, miskan gani sa mga noontime show, sa mga TV shows, wala na sila gamas, naga-face shield sila, kay tituhod sila. Matabunan ng ilang mata, ilang ilong, ilang baba. Therefore, malimit ang spread or droplet infection within their distance. Ang mag-abyan nga sanday Rodniel Blanca kag Dave Alibuga nagsiling nga pabor man sila kuntani sa paggamit sang face shield o galing magasto na para sa ila kag hindi sila komportable sa paggamit sini. Lakat ka sa dalang kay init amo na. Tapos sa balas ang tsura mo pag kakas mo sa version mo. Buka sa gabal na ako na sa tsura. Malimtan mo pe. Ha? Malimtan mo masulod ka sa mall. Amo pag na isa pag na sir. Kung makamalip sa mall, wala kami kadala sa halin sa balay namon. Kinahanglan pa naman magbakal naman liwat eh. Kung mangin requirement naman ini sa gihapon sa mga commercial establishment parehas ang mga mall, nagalaom ang EOC nga kuntani seryosohon ang insakto nga paggamit sang face shield nga among ginakabig duga nga panaming kontra sa virus. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, insenso, kamangyan, kaglana, ini ang gindak-an sang pila sa aton nga mga tradisyonal nga bulong sa sulod sang balay. Pero tubtub sa karon, ang ini nga sahi isang tradisyonal nga pagbulong ang nagapadayon. Kag ang iban gani pwede na ma-order sa Shopee. May report si Romeo Subaldo. Kung maglibot ka sa Central Market sa Bacolod, malabyan mong ini nga mga magagmay nga mga balikyaan sa mga traditional medicine. May nagkalinlain nga mga ugat kag duga sang kahoy. Pero may aras ang isa diri kadako nga baligyaan kung sa diin sara makita ang kasubong sa mga dalugdog, insenso, himughat kag kamangyan.
Gikan pa ini sa probinsya sang Antique, kag ginakuha sang tribo sa mga ati sa kabukiran, gina-deliver sa Bacolod. Sunod sa tag-iya sang baligyaan nga si Lourdes, sadto anay may gamay lang siya nga baligyaan sa higad sang sidewalk, tubtob nga nagdako na nga nagdako. Istorya sa isa sa mga empleyado niya. Pila sa mga mabakal amo ang himugat nga ginagamit sa pagpa-steam kag para sa bughat. Nabughat sir yung mga mga bayda, mga bagong bata. Yan ang ulong. Oo, muna siya sir, ang step sir. Kung nabughat ka, nakabulig siya. Oo sir. Pero sa gihapon siyang insenso nga ginagamit sa pagtuob, pangtabog kuno sa malain nga espiritu. May kamangyan nga gikan sa duga sang kahoy, may dalugdog nga para naman sa pasmo. Utang sa balanyos lang to ni sa bato? Hindi ni siya bato, bali daw bunga. May unod din sa. Baka namin isa kay lang to. Sa mga pasmo-pasmo na may ginin sa ibutang sa imula na. Kasi ano ang klase lana nga daw well. May nanari-sari nga klase sang lana nga ginagamit man sa pagpadula sang ubo, sakit sang tiyan kag pati na pasmo. Si Lourdes nagakakibot nga mayara pagani kuno sa nag-order nga mga taga Manila kag taga Mindanao nga nagapangita sang iyang mga produkto kag naga-order via Shopee. Pero lumay ayhan may ara pa. Gilay nga kuha na ng lumay, wala ideya. Wala. Istorya pa ni Lourdes, nag-amat-amat dako ang iyang negosyo nga amo ang nakapaeskwela sa iyang kabataan. Nakahibalo siya nga sa sini nga moderno nga panahon, may mga wala nagapati sa traditional medicine pero iya ina ginarespeto. Kinakriticize ka mo sa mga mali? I'm so sad. Meron gidaya nga lagi pati. Sige. Mana sila yung mga pilit kid. Kapati lang eh. Kung may mga wala nagapati, may mga nagabalik-balik sa gihapon kay inikuno ang naging parte na sa tradisyon kag kultura sang mga Pinoy. Barb, sino wala magpinsar nga ang mga kamangyan pinababakal through Shopee. Grabe, no? Being evolving. Yes, Barb. O, bisan sa stage of evolution, nagapadayon kuno sa gihapon ang iba niya sa traditional practices na ginatawag. Oo. Kami aming nalampuwasan na namon. Ang mga barbang pating na tuog namon ang pating para hindi magpalagyo. Para na magbalik. I think hindi mo kabalo kung may basis kina. Pero I think ginatuog. Gina-practice na yan, di ba? Doon mga traditional practices para na magbalik. ang dumakalana-lana, nga doon may mga something sa sulod nga sa battle, doon kita ko pala sa balay namon. Oo, mayara, no? Pero wala na ko nagapati, Roming. So, pero doon na may sabi mga culture siguro sa iban, doon na sila nagapati. May iba niya nag-practice sa gyapon, iba niya nga naka-move on na sa modern way of living. Pero bilid ko, online. Kagamay ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.